Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Isa ka molasses spill ang nagbuntad sa feeder port sang Old Sagay sa Sagay City. Masobra sa isa ka hektarya nga baybayon ang apektado. Ginkumpirma ni Robert Togle, ang Sagay Marine Reserve Resource Management Section Head, nga gikan sa isa ka barge sa Manila nga nakadak sa puerto ang molasses spill. Nagkargay ni sang molasses halin sa syudad kag nag-leak ang molasses gikan sa chamber sang barge. Dugang pa ni Togle, Lunes isa ka truck sang molasses ang ginload sa barge. Martes 7 tugto 8 ka trucks nga molasses ang nakarga kag didto nagluntad ang spill. Kay na lang nakita ng spill nga ginabulubanta nga naglapad na sa halos 1.3 hectares. Ginpauntat anay sang LGU ang pagload sang molasses sa barge. Sa subong ginatingwaan nga makontain anay ang molasses. May mga divers na nga gin-deploy sa area para makitaan kung diin ang leakage kag matukapan. Wala pa man sang may gin-report nga fish kill sa area. Diri sa Sagay makita ang Sagay Marine Reserve, ang pinakamalapad nga marine reserve sa Pilipinas nga nagalapad sa 32,000 hectares. Sunod kay Provincial Environment and Natural Resources Officer Joan Herangaya, hindi poisono sa mga isda ang molasses kay ginagamit inigani sa paghimo sang feed sa isda, pero ila na nga ginaimbestigahan ang insidente.